Excursion sa public beaches kag inland resort sa probinsya sang Iloilo subong nga Quaresma ginadumilian na. Inigin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Said sa mga nagaplano nga magpaliwaliwa sa mga tourist destinations sa probinsya sang Iloilo, stay at home lang anay. Bangod wala ginapahanugutan ang pagpanglugayawon sa mga tourist spots agud malikawan ang virus transmission. Sa mga may plano nga maglangoy sa baybay o kung magtampisaw man sa mga sapa, busay o kung suba subong nga Quaresma, change of plans anay. Bangod sandig sa Executive Order 114 nga ginpirmahan ni Governor Arthur Defensor Jr. magluwas sa pagbisita sa mga tourist destination, ginadumilian man ang paglangoy sa public beaches kag inland waters. Restriction on swimming and other related activities sa public beach and inland waters. Sa Banuas sang Dumangas na lang halimbawa, sa diin masami ginadagsa sang tawo ang coastal areas kun holiday, subong nga tuig, untat anay ang nakaandan, kag kinahanglan magsunod sa pagsulundan. Agod ang Laton-Laton Festival, malikawan. Ng tanan coastal or shoreline areas, ginabawal ginamon ang pagpaligo kay it has been a practice dito sa Dumangas that every weekend ang mga tao gakarag tubig sa mga kabaybayan na mo diri ka magpalaligo. Pangabay sa alkalde sang Banwa, Kung may plano ka mo magkanto diri sa Dumangas para magpalaligo kag mag-excursion, pasensya gid anay kay itasira namon ang tanan gid nga shoreline. samtang ginklaro ni Attorney Mamon nga buwas tubtub Domingo, Abril 4 ang temporary suspension sa mga tourism, recreation and accommodation establishment. Patag pa sini. Sa accommodation sa mga nga on bed and board provided for nga may booking na siya nga daan or ang LSI or ROFs or OFW or returning resident nga nag-avail sang services nila kay kinaiya. Said nagpasalig man ang mga alkalde sa probinsya lakip na ang kapulisan nga hugot nga i-implementar ang mando agud nga malikawan ang gulpiada nga pagsaka sang COVID-19 cases subong nga Semana Santa. Said Magalong ginanayan tanan. Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento.